Regarding lang ni board sa subong do damo gid insidente kag may mga nagakapatay bangod sang illegal drugs, and then may ara sang do masiling ta nagdata ang illegal nga droga sa imo nga bilang chairman sang Committee on Peace, Order and Security. Anong imong assessment sa mga sitwasyon sa probinsya? Na kabati ko nga may statement si Colonel Palomo, ang aton Iloilo Provincial Police Director, nga nagarampant ang droga o kung alarming ang illegal nga droga pag laptas ang illegal nga droga diri sa probinsya sa Iloilo. Ang nakibot man ako sina kag well actually posible ina tungod sa siguro nakita sa mga drug traffickers, drug pushers, drug users na daw natagaan sila ligwa paghalin ni Presidente Duterte. Okay. Kaya isang panahon ni Presidente Duterte, maid-gid ang kampanya kontra droga. In fact, madamo nagkalamatay. May mga mayors nga naling sa droga nga nagkalamatay. Kag may mga drug lords nga nagkalamatay. Kag may mga pushers man, kag may mga personalities man nga link sa droga nga nagkalamatay. Damo man mga nadakpan. So during the time, ang ining mga drug traffickers, pushers, users kani may katahap, may kahadlok. That's why during the time significantly na minimize ang droga diri sa hindi lang diri sa probinsya sa Iloilo kundi sa bilogid nga Pilipinas. Now, wala na si President Duterte, lain naman nga administrasyon, President Marcos naman sa buong. Medyo siguro lang taon ni sa mga ining aton mga drug traffickers, drug pushers, kag users, sini nagapangaboy sa mga illegal nga droga nga ni. Siguro naligwahan ni sila. Wala sila katahap, wala sila kahadlok. Muna nga gin-intensify nila ang ilang illegal nga activities pagi sa pagbaligya sa droga, paggamit sa illegal nga droga, paggamit sa illegal nga droga. Kaya tungod siya na nagaresulta ini sa nalain-lain man nga krimen. So tungod siya amo na posible nahambal ni Colonel Palomo nga nagduging, nagrampant, kag alarming ang illegal nga droga diri sa probinsya sa Iloilo. So nga ako masiling dira nga dapat ning aton kapulisan kag ang aton PDEA tungod siya na kay nadayaw by the way nadayaw man naton ganis Colonel Palomo sa ako sa amo na sitwasyon. Okay. At least may baluan sa naton nga mga opisyalis sa probinsya kag mapuno isang probinsya sa Iloilo matutuod nga sitwasyon kag manami ni aton nga provincial commander man may kaisog sa pagpahibalo kung ano gina matutuod nga sitwasyon parte sa illegal nga droga. Dapat niya nga itong mga kapulisan kag ang PDEA maka-come up sa strategies. Ano nga strategiya ang ila paghimuon para ma-address ining rampant sa droga diri sa probinsya sa Iloilo. Dapat inabuligan man sa mga opisyalis sa probinsya, kabanuhanan, kung ano man ilang bulig. Nabaw kag labi mga opisyalis, mga barangay officials, manining barangay officials, aragin sila sa forefront ng kampanya kontra droga. Muna may ara nga barangay Anti-Drug Abuse Council. Kag din man nga parte sa Pilipinas, ang Iloilo may ara sa barangay. So kung ang aton mga barangay officials, ang aton mga pumulo vigilant sila, kag conscious sila sa amo nga bagay, dapat magkooperar sila sa aton nga PDEA, sa aton mga kapulisan, agod nga masiling naton na effectively address sining illegal nga droga. Kundi man mauntad, at least
ma-significantly minimize ining pagrampan sa droga nga ni. No, bangod sa sining sitwasyon nga rampant na ako nga gaduging kita din sa illegal nga droga, ang epekto sinara sa aton nga peace and order, may mga insidente nga gakapatay ang mga nagaduso sa illegal nga droga kag posible may mga gakasapuan man sa iban nga areas. Anong imo nga lantaw subong sini kag anong posible nga nakita mo masuggest mga solusyon sa aton kapulisan? Amo nang masiling ko nga tungod given naman ni nga mo ng sitwasyon, dapat ang atong mga kapulisan kag ining PDEA maka-come up sang strategies. Kung kuan nila tun-an la maayo, studyoan la maayo, nag-come up sila sa strategies agod nga ma-address yun yung pagrampan sa illegal nga droga. Pero kinahanglan na man kung sa ligta lang ni sa kapulisan kag sa PDEA, hindi epektibo ang aton, hindi mangin epektibo ang aton nga kampanya kontra droga. Dapat ni buligan sa mga pumuluyo, buligan sa mga opisyalis ng barangay, probinsya man kag banwa, buligan sa tanani, kinahanglan na diya whole of province approach. Hindi lang ay isalig naton sa kapulisan kag sa kag sa PDEA, buligan naton tanan. No, kung ano man ma-contribute naton mabulig naton. Okay. Agad ma-minimize ining pagrampan sa illegal nga droga. Ang ining nga bagay, mangin kabahin ini sa inyong nga talakayon sa Peace and Order Council sa probinsya. Ina-expectar ko na ini mangin isa ka agenda kag masiling naton nga mangin isa gid ka mayor nga agenda na pag-istoryahan sa maabot nga meeting sa Provincial Peace and Order Council. And during the meeting sa Provincial Peace and Order Council, nga presenta sang PDEA kag sang Provincial Command kung anong sitwasyon, anong state, anong sitwasyon sang illegal nga droga diri sa probinsya sa Iloilo. Tungod sining obserbasyon kapin pa sa aton kapulisan nga nagrampan ang illegal na droga, dapat ni ma-present nila, ma-diskusyonan, ma-istoryahan si ma-id-id agud nga ma-come up man kung ano ang dapat himuon para ma-address ning problema nga ni. Okay. So sa subong anong imo panugyan sa aton nga mga pumuluyo, ilabi na nga na ako tanang miyara sitwasyon may problema nga rampant ang illegal nga droga diri sa probinsya. Aton panugyan sa mga pumuluyo makasimanwa kag mga kauturan diri sa probinsya sa Iloilo. Aton gid nga we should be mindful sa negatibong epekto sining illegal nga droga. Kapin pa sa aton mga pamatanon, guba puturo nila sini, guba ikayong lawas nila sini. Guba puturo nila, guba ila ikayong lawas, guba ila pag-eskwela sini. Mangin kaluluoy ni sila. Man may classmate ako. Tanay kami sa mga, I think a month or 2 months ago, ay bata na hook sa droga. Di maglakad ba tayo, balaan mo gid nga kagi droga. Kaluluoy ang sitwasyon, halos napabayaan ng pamilya. No? So muna, hindi gid mayo ang may migo man ko sa tuanay tiniro yaya nga upod sa balay. Tapos siya tiro, ilistoryanay kami mga 2 weeks after, 3 weeks after. Liko pray nga tiniro mo ito. Yang panulok ya kuno may sungay, panulok ya mayawa. So tiyan mo nang epekto sa illegal nga droga. No? So mga kasiman mautod naton dere sa probinsya sa Iloilo. Tingwaan gid naton nga matap na ini. No? Kay damo gid mahalitan sini nga madamo gid sa aton sini mahalitan. Buligan naton PDEA kag kapulisan. Ano man mabulig naton, ma-contribute naton para gid nga matap na ini o kung significantly ma-reduce gid ining incidence ng illegal nga droga diri sa probinsya sa Iloilo.